Bombo Business News. Nakabakal na bala kamo sa school supplies. Nagpagawa ang Department of Trade and Industry o DTI sa latest nga gabay sa pamimili ng school supplies o ng school supplies price guide para sa school year 2026 to 2027. Inisamtang nga ginapreparahan na sa mga ginikanan ang galamiton sa kabataan sa eskwelahan para sa maabot nga pagbukas ng klase sa Hunyo 8. Covered sa nga guide ang suggested price range para sa masamig ginabakal nga school items, lakip na dara ang notebooks, ang pad papers, ang lapis, ang ballpen, crayons, erasers, nyong atarhal kag ruler. Sa pinakauling advisory sa DTI, ang presyo sa writing kag composition notebooks nga may 80 leaves nag-arrange na halin 13 pesos to 52 pesos, samtang ang spiral notebooks naman nag-arrange sa 14 to 49 pesos, kag ang yarn notebooks yara sa 14 pesos tubtob 47 pesos. Ang grade pad paper may presyo nga 13 pesos tubtob sa 37 pesos kada pad, samtang ang intermediate pad paper nag-range sa 22 pesos tubtob sa 69 pesos and 75 centavos kada pad. Mahimo malanta sa website sang Bombo Radio Iloilo ang kompleto man nga advice nga ginpagawa sa Department of Trade and Industry. Ginapanumdum sa mga ginikanan nga i-check gid ang label sini nga mga produkto para safe nga magamit sang ilang nga mga kabataan. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ining exchange rate ka bombo ginbasa natin sa closing transactions ng Bankers Association of the Philippines sa BAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP kahapon sang hapon. Magabalik liwat ang transaksyon subo nga aga sa atong latest nga reference rate 61 pesos and 63 centavos balos ang US dollar, 7 pesos and 88 centavos ang Hong Kong dollar, 48 pesos and 13 centavos ang Singapore dollar, 16 pesos and 44 centavos ang Saudi Real kag 71 pesos and 60 centavos baylo sang euro.